Maayong gabi, mga kuturan kay Kristo. Yari nga mga intensyones para sa pagsulog naton sa ika-33 nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. Para sa kalagnanday Rodolfo, Amparo, Cristina, Ramiro, Rachim, kag Teresita. Para sa kalag ni Princess Ayesha, kag sa tanan niya makalag sa purgatorio, offered by Tauro and Biguna family. Para sa kalagdanday Nicolas, Iluminada, Hill, Ramon, kag Jose, offered by Mr. and Mrs. Rafael and Mary Nete Tadifa. Para sa kalag ni Princess Ayesha, kag sa tanan niya makalag sa purgatorio. Thanksgiving is for all the blessings received offered by Teresa Escarrera and family. Thanksgiving for all the blessings received offered by Christine Joy Ledasma. Kag ang aton niya mga sponsors, Mrs. Merlin Capauan and family, Mr. and Mrs. Randolph Martinez and family, Mr. and Mrs. Irilyn Cuno and family, Mr. and Mrs. Ricky Sayo and family, Mr. and Mrs. Janet Haranilla and family, Mr. and Mrs. Aiza Capauan and family, Mr. and Mrs. Mary Jane Cartel and family, Mr. and Mrs. Jomari Gamarcha and family, Mr. Ronald Gunay, Mr. and Mrs. Jimmy Tabuyok and family, Mrs. Teresa Escarrera family, kag Connie Dador and family. Samtang nagapalapit ang katapusan nga Domingo sang tuig, mabatian naton sa mga balasahon ang mga bagay nga mga nabo sa katapusan sang panahon. Ini wala nagapamatod kung anugid ang mga nabo sa ulihi o kung sa sanugid, kundi nagapakita nga ang daan nga mga butang magakarahulog kag magawala kay maghimo ang Dios sing bag-o. Gani magpakapag-on kita kay kaluwasan ang nagahulat sa aton. Kaya sa ulogman naton subong ang World Day of the Poor, kabay pa nga mabuligan sila nga mga malapit sa tagipusoon sang Dios. Ang aton celebrante amo si Reverend Father John Tadifa. Palig magtindog ang tanan kay magupod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon. Sing
na himno. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyarawan sa imo. Mga utod, kilalahon nato ng aton mga sala. Agod na mangintakos kita sa pagselebrar sining balaan nga mga misteryo. Tanan kita, nagakonfesar ako sa Dios nga makadahom sa tanan. Kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon dako kag tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga angheles ka mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ng Dios nga makagawhom sa tanan. Kag sa napatawad na ang aton mga sala, tuytuyan kita niya, padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitasan. Sa imo, nagapangulang kami, nagasimba kami sa imo, nagaliwayan kami, nagpasalamat kami, naroon sa lakong kaibaya, himayan sa Diyos, himayan sa Diyos. Sa
Mga muyo kita. O Diyos nga mo namay, buligi kami, agon magalagad kami sa imo nga amo, ang tagtuga sa tanan nga maayo. Kag sa paghimo namon sini, maangko namon ang bugos ka matuod na kalipay. Ginapangayo namin ni sa imo, pagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo. Nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Pagbasa gikan sa libro ni Malakias. Yari karon ang adlaw mag-aabot nga ang bugalon kag malaot nga mga tawo masunog subong sang dagami. Sa sadto nga adlaw masunog sila kag wala gid sing mabilin sa ila. Nagasiling ang Ginoo nga makagagahom. Pero kamo nga nagatuman sa akon, ang akong gahom sa pagluwas magabutlag sa inyo subong sang adlaw, kag magaayo sa inyo subong sang pag-ayo sang silak sang adlaw. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Ang Ginoo nagakari sa paghukom sing alangay sa mga tawo. Ang Ginoo nagakari sa paghukom sing alangay sa mga tawo. Magkanta kamo sing mga pagdayaw sa Ginoo nga ginaupdan sa mga arpa. Magtukar kamo sang sonata sang mga arpa, upod sa mga trompeta kag mga korneta. Maghinugyaw kamo sa atubangan sang Ginoo ang hari. Ang Ginoo nagakari sa paghukom sing alangay sa mga tawo. Magdaguhob ka o dagat, kag tanan nga tinuga nga yara sa imo. Magkanta ka o duta, kag tanan nga nagapuyo dira sa imo. Magpamalakpak kamo o mga kadagatan, o mga kabakoloran, magkanta kamo sing tingob sa kalipay sa tubangan sang Ginoo. Ang Ginoo nagakari sa paghukom sing alangay sa mga tawo. Nagakari siya sa paggahom sa duta. Pagagamhan niya ang tanan nga katawhan sang kalibutan, suno sa katarungan kag kamatuoran. Ang Ginoo nagakari sa paghukom sing alangay sa mga tawo. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni Pablo sa mga taga-Tesalonika. Mga utod, kamo inyo nakahibalugid nga dapat ninyo himuon man ang amon ginhimo. Wala kami magtinamad sang kami kaupod ninyo. Wala kami magbaton sing bulig ni bisan sino nga wala namon pagbayari, kundi nagpangabudlay kang nagpanikasog kami sa adlaw kagabi, agud nga wala sing isa sa inyo nga mabugatan sa pagsakdag sa amon. Ginhimo namon ini, hindi tungod kay wala kami sing kinamatarong sa pagpaabot sang inyo pagsakdag sa amon, kundi ginhimo namon ini subong sulundan ninyo. Sang kami kaupod pa ninyo, ginsingganan namon kamo. Ang bisan sino nga hindi luyag mag-obra, hindi pagpakaunon. Ginasiling namon ini, kay nakabati kami, nga maiban sa inyo nga mga matamad, nga wala sing iban nga ginahimo, kundi ang pagpahilabot sa mga buluhaton sang iban. Sa ngalan sang aton Ginoong Jesucristo, ginasugo namon ini nga mga tao, kag ginapaandaman nga dapat sila magkabuhi sing malinong, kag magpangita sang ila kaugalingon nga pangabuhian.
ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Paliog magtindog ang tanan. Magtindog kamo kag magbayaw sang inyong mga ulo, kayang inyo kaluwasan malapit na. Ang Ginoo yara sa inyo. Kayaman sa imo. Balasahon, gikan sa santos nga Ebanghelyo, suno kay San Lucas. Himaya sa imo, Ginoo. May mga tao nagmuno kung ano katahom sa templo nga napugtakan sa matahom nga mga bato, kanabutangan sa mga dulot nga nahalad sa Dios. Sa Jesus nagsiling sa ila, initanan nakita ninyo, pero maabot ang tion nga wala sing mabilin diri nga isa ka bato nga nasampaw sa isa. Ang tanan marumpag. Nagpamangkot sila, manunudlo, saan bala mahanabo ini? Kagano bala ang tanda nga madayeg na lang ini mahanabo? Sa Jesus nagsiling sa ila, magbantay kamo agud hindi kamo pagpatalangon. Kay madamong ang mga tawo ang magakari sa akon ngalan nga magasiling ako amo siya. Kaang tion nag-abot na. Pero hindi kamo magpati sa ila. Hindi kamo magkahadlok kung makabati kamo nga may mga inaway kag mga ribok. Ini nga mga butang matabuan ay, pero ini wala na kahulugan nga ang katapusan malapit na. Kadagsiling pagid siya, ang isa ka pungsod magpakig-away sa isa ka pungsod, kag isa ka ginharian magagubat sa isa ka ginharian. May mga gaabot nga mabaskog nga mga linog, gutom kag peste, sa nakalain-lain nga mga duog. May makakulugmat nga mga butang kagdalagko nga mga tanda sa langit. Pero sa wala pa initanan mahanabo, dakpon nila kamo kag hingabuton. Pagahukman kamo sa mga sinagoga kag pagabilangguon. Pagadalhon kamo sa atubangan sa mga hari kag mga gobernador tungod sa akon ngalan. Ini mangin kahigayunan ninyo sa pagpanaksi sa maayong balita. Gani magpakaligon kamo kag indi lang anay magpalibog kung ano ang inyo isapat. Kay hatagan ko kamo sa mga pulong kag mga kaalam agud nga inyo o agud ang inyo mga kaaway hindi makasupok o kung makapamatok sa inyo ginasiling. Bisan ang inyo mga ginikanan, mga kauturan, mga himata, mga abyan, mga tugyan sa inyo, kag iban sa inyo ipapatay nila. Ang tanan magadumot sa inyo bangod sa akon. Pero wala sing bisan isa kabilog nga buhok sa inyo ulo nga madula. Magpakaligon kamo kaysa sini nga paagi maluwas ninyo ang inyo kaugalingon. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, Ginoong Jesucristo. Hinigugma nga mga utod, mayong gabi sa inyong tanan.
Second to the last Sunday, kita subong. Kagbaga sa ulog naman kita sa New Year. Sa gitawag naton kalendaryo liturhiko sang simbahan. Ang kalendaryo naton nga sibil, ti amo na nga nga New Year, January 1. Pero ang aton nga kalendaryo liturhiko, ang aton nga New Year, amo ang pagsulod sang panahon sang Adbiento. Kaya mo nang sugod sang liturgical year. Advent, Christmas, tapos ang shorter nga period sang ordinary time, masulod ang panahon sang Kwaresma, masulod ang panahon sa pagkabanhaw, mabalik sa ordinaryo nga panahon, tubtub naman sa panahon sang Adbiento. Subuot silingon, dalit na lang kita makasapol. No? Salamat sa Diyos, buhi pa kita. No? Gingaan pa sang Diyos ang kahigayunan. Hinigugma nga mga utod. Sa kada katapusan ng mga Domingo sa panahon liturhiko, ginapamalandungan naton permi ang ginatawag naton eschatological realities. Eschaton, eschatos, kung sa Greek nga language, katapusan. O kung mga butang sa katapusan. Yang pagtuon naton, nagatudlo sa aton ang mga last things, amo ni ang kamatayon, paghukom, langit, impyerno. So amo ni ang tawag naton lastings, ang aton nga padulungan o kung ginahandom. Pipili lang kita, handom mo naton ang langit o kung handom mo naton ang impyerno. No? Depende sa aton nga pangabuhi. Sa Ebanghelyo nga aton proklamar, si Jesus nagahatag sang exhortation o kung pagpapag-on sang buot sa iyang mga gintutunan, bangod kay may damo nagasiling nga madali na lang magguba ang kalibutan. Sambali Jesus, hindi ka mo magkatublag. Siling niya, magpakalig-on ka mo, kaysa sininga paagi, maluwas ninyo ang inyo kaugalingon. Sa ano kita, o kung niya magintutunan, dapat magpakalig-on. Ano nga mga sitwasyon? Sa una nga bahin sa Ebanghelyo, ginpatpat ni Jesus ang apat kag nakalain-lain na ginatawag naton chaos, kagamo. Ang una, nga ginhambal niya, amo ang spiritual chaos. Ang Ginoo nagsiling, maghalong ka mo, nga hindi ka mo mapatalang. Madamo ang makari sa akong ngalan, ka magasiling, ako amo siya, ka ang tig-on nag-abot na. Subot siling may mga tao nga magadala sang spiritual chaos. Amo ni ang natabo sa nauna nga balasahon, nga hambal ni San Pablo sa mga taga-Tesalonica, ang hindi magtrabaho, hindi magkaon. Ano ang konteksto? Kay may mga nagawali sa mayong balita ang nagapangbalay-balay. Tapos siling nila sa mga balay nga masudlan nila. Dalit na lang magbalik ang Ginoo. No? Dalit na lang magguba ang kalibutan. No? Tigani, ginapahadlukan nila ang mga tao. Tapos ang ending, matapos nila nga pahadlukan ang mga tao, masilang-silang nga, di may panyaga ka muna. Wala na sila ng obra. O, naghahala na lang sila kapanugid nga maguba na ang kalibutan. Tapos ang ending, mangayo sang pagkaon. Kaya siyempre mangayo pagkaon, kaya wala na sila kaobra. No? Ang butong hambal sa ni San Pablo, may iban sa inyo nga nagapasilabot sa kabuhi sa iban. No? Kung sa aton nga moderno nga panahon, amuning ang mga marites. No? Tinigugma nga mga utod. No? Kaya ang San Pablo, kung hindi ka mag-ubra, hindi ka magkaon. No? Kaya nga aman, agod nga matap na, ang ginahimo sa iban nga nagadala sa nga tawag naton spiritual chaos. Ikaduha, political chaos. Mga pagbinahin-bahin sa gobyerno, pagkadula sa pagsalig sa mga tao nga yara sa palangakuan, mga giyera kag away sa mga pungsod, amo ning ginahambal kaina.
ginatawag ini nga political chaos, pag-ilinaway, dalasang pag-ahom, o kung pagdumala. Ano pagiging nga chaos? Cosmic chaos. Nakakatabo ang mga linog, bagyo, baha, peste, gutom, na makahaladlok ang mga sinyales. Tidao mo nino, sang lately lang, may linog, di sa Iloilo, kapilagid maglinog, bago kasadya sa amon sa seminaryo, kay kada linog gani, tibagtingon ang lingganay, ang mga seminarista nagadinalagan sa football field. No? Diba, may mga seminarista nga pagbagting, ara pa sa CR, kapanampi pa lang, no? Kadto sa football field, wala mayo. Di, wala tuno pang isa ka oras, kag magpuno po matsyag, kung mga tinong na, gakurog-kurog ng iban, kay, simple wala ka mayo mo, no? Siling ka, leksyon na sa inyo, no? Dason gani, pangaman ka mo, no? Cosmic chaos. Baha, no? Dumduman ninyong baha sa Cebu, no? Sobra pa ang baha sa pagprang sa aton, no? Daw sa sini mo lang makitaan nga isa ka salakyan, nagkasampaw sa isa ka salakyan, no? Tigani kung may plano ka mong bakal sa salakyan, mangkuton yung anay kung di nagalin, ha? Kaya base ko sa Cebu nagalin ba, tibal, lagid ka mo, no? Imbes ka namin sakay mo, dugay-dugay ka pa kayo, no? Halong gate, no? Cosmic chaos. Katapusan na chaos, amo na yung tawag nga satanic chaos. Nagkakatabo man nga ang mga paghingabot sa mga alagad sang Diyos, mga pagpaantos, pagpato-pato sang di matuod nga mga istorya sa mga tao na hanungod sa kamatuoran sang pagtuo. Di mga utod, amo ni, sa tunga sang sining apat ka mga chaos o kung pagkinagamo, no? Ang ginatawag naton spiritual chaos, political chaos, cosmic chaos, kag satanic chaos, magpakalig-on kita. No? Isandig naton ang aton kabuhi sa mahal nga Dios. Hindi naton pag-isandig ang aton seguridad sa mga pagkabutang nga aton ginpundar kay hindi na makaluwas sa aton. No? Nadumduman ninyo, no? May ginapost sa Facebook sa nagligad to nga linog, no? Nga ang isa ka OFW, pila ka tuig nga pundar niya sa iyang nga balay, kaga sa lakyan. Sa isa ka pamisok, ubos tanan, kaya ang iyang salakyan, ginipit man, ginpilpilan man sa iyang nga balay. No? Tidak mo ning kabuhi, ganing hindi kita magpadayaw, nga may manggad kita, maalam kita, pag-un kita. No? Hindi. Magpakalig-on kita, ang kalig-on nga napasad sa aton pagtuo, kag paghigugma sa Dios. Tigali ni gugma nga mga utod, hindi magkakulba. Kung may kinagamo, political man, spiritual man, o kung cosmic man, initanan, nagahangkat sa aton, nga dapat dugangan naton ang aton pagsalig sa mahal nga Diyos. Ganyan hindi magkakulba, kundi magpakalig-on, magsalig sa Ginoo. Kay paagi sini, maluwas kita. Amen. Magtindog ang tanan. Nagatuwa ko sa Dios, Amay, nga makagahom sa tanan. Magubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuwa ko kay Jesucristo, iya anak kabugto nga aton Ginoo. Nga ginpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo. Ginbunag ni Santa Maria Virgen, kinsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansa sa krus na patay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw na banhaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit ka nagalingkod sa tuos ang Dios nga Amay, makagahom sa tanan. Gikan dito magari pa siya liwat sa paghukom sa mga buhi ka sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gikakaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, sa pagkabuhi nga wala sa katapusan. Amen. Mga utod sa dako a pagsalig, mga muyo kita sa Ginoo,
nga nagaupod sa aton pagpanglakaton pakadto sa ginarian sang langit. Sa katapusan nga adlaw siya magapakita sa aton sa iya himaya. Aton nga isabat, Ginoo, himpit na kami sa imo paghigugma. Ginoo, himpita kami sa imo paghigugma. Para sa Santo Papa nga si Pope Leo, sa amang obispo nga si Medifel, mga pare, mga diakono, kag sa mga nagtalana sang ila kaugalingon sa Dios, kabay pa nga sa ila pagsunod kay Kristo nga ulay, imol kag masinulundon sa amay, ipakita nila ang tanan sa kalibutan, umalagi lamang kay ang langit among aton kaladtuan. Mga muyo kita. Ginoo, himpita kami sa iyong paghigugma. Para sa managdumala sang pungsod ka gobyerno, kabay pa nga kabigon nila ang ila kaugalingon nga mga manugbantay kag indi mga tag-iya sa mga pagkabutang, kag sila may salabton sa Dios kag sa mga tawo. Mga muyo kita. Ginoo, himpita kami sa iyong paghigugma. Para sa mga nagaantos tungod sang inaway ukon kinagamo, kabay pa nga tapnaon sang Ginoo ang pag-ilinaway kag ipaluntad sa duta ang paghigugmaanay kag katarungan. Mga muyo kita. Ginoo, himpita kami sa iyong paghigugma. Para sa mga ginahingabot tungod sang ila pagpanaksi sa maayong balita, kabay nga paligunon sila sang Ginoo sa pagtuo, paglaom kag paghigugma. Mga muyo kita. Ginoo, himpita kami sa imo paghigugma. Para sa mga kubos sa bugos nga kalibutan, kabay pa nga ang tuig sang Jubileo, magdala sang paglaom sa ila nga kulang ukon wala sing mga kinahanglanon sa kabuhi. Kabay pa nga buksan namon ang amon mga mata kag mga palad sa pagbulig sa ila. Mga muyo kita. Ginoo, himpita kami sa imo paghigugma. O Ginoo, pamatii ang amon pag-ampo. Luwasa kami sa tanan nga kalautan. Agod mag-alagad kami sa imo, sing malipayon sa tanan nga mga inadlaw. Ginapangayo namin ina sa imo, paagi kay Kristo, nga amon Ginoo. Amen. Namun
mahindog ang tanan. Magpangamuyo kamo mga utod, agod ang akon kang inyong nga sakripisyo, mahamutan unta sang Dios Amay nga makadahom sa tanan. Batununta sa ginang sakripisyo sa imong mga kamot, sa kadayawan kay men sa ngalan, sa tunman kapuslanan, kaysa bugos niya nga Santa Iglesia. O Diyos nga mo namay, kamot kining amon mga dulot, kagihatag sa amon ng imo grasya, agod alagaro namin ikaw sing matutom, kamadangat namon ang kabuhi nga dayon, ginapangayo namin sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagaraman sa imo. Ipayaw ang inyo kasing-kasing. Napayaw sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos ka kagaygin. Takos kagangay gid, igo kagapos lanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapon ka sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo. O Ginoo Santos nga Amay, gamahanan kag walay katapusan nga Dios. Kay sa imo nagakabuhi kami, nagagiho ka nagapadayon karon. Bisan nga umalagi pa lamang kami sa siningaduta, ginabatyag namon adlaw-adlaw ang mga bunga sang imo gugma. Kay nagaangkon kami sa kalig-on sa kabuhi nga palaabuton. Kung sayuron ang paglaom sa katapusan nga Pasko nga ginahatag sa amon sang Espiritu nga nagbanhaw kay Jesus halin sa mga minatay. Gani o Ginoo, nagapasalamat kami sa imo kay amon ginabantala ay pagkahalangdon upod sa mga angheles nga nagasiling. Santos ikaw nga tuod Ginoo kag tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani padala yung Espiritu sa pagpasantos sining mga dulot. Agud na mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Jesucristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga iya ginbaton sing kinabubuton, iya ginkuha kag ginpamiyak-iyak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kag iya inigin panagtag sa iya magintotonan nga nagasiling, magkuha kamo tanan kag magkaon sini. Kay ini among akong lawas nga igatugyan para sa ini. Subong man pagkatapos ang panihapon, iya ginkuha ang kalis sa nagapasalamat liwat. Kag iya iniging palibot sa iya magintotonan nga nagasiling, magkuha kamo tanan kag mag-inom sa sining kalis. Kay ini amo ang kalis sang akong dugo
Ang dugo sang bag-o kag walay katapusan na kasugtanan, nga igaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Ganiw amay, amon ginahalad sa imo, ining tinapay sa kabuhi, kag ining kalis sa kaluwasan. Sa pagsaulog namon sa handumanan sa pagkamatay kapag abanhaw sa imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig nga mga takos, sa pagkatubang ka sa pagalagad sa imo, sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon, nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O ginuodong dumang masimbahan na nalapnag sa bugos ng kalibutan. Himpita siya sa paghigugma, upod sa amon Santo Papa nga si Leon, sa amon Obispo nga si Medifil, kasatanan nga mga kaparian. Dumdumang mga sakop sa ning among katilingban, nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumdumaman tanan nga nagkalamatay sa iyong pagkaabyan, bato na sila sa pagtanaw sa iyong mahimayaon nga nawong. Kaluuyi man kami, kaya gali karon nagatambong, agud maambit namon ang kabuhi nga wala sa katapusan. Magdayaw ka maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Berenilos ang Dios, upod kay San Jose ang Ayabana, upod sa mga apostoles, kasatanan ng mga santos na nagpahamuot sa imo. Paagi sa imo anak na sa Hesus Kristo. Paagi sa iyo, upod sa iya kadira sa iya, ginahatag sa imo Dios sa may nga makagahom, sa kaisan sa Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya, sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Tungod kay ginsugo sa aton manluluwas, mga muyo kita punong sing pagsali, suno sa igintudlo sa aton.
Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan. Hatagi kami sa pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala. Kag palig-on na kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga among ginalauman nga magabalik sa Yesu Kristo nga amon manluluwas. Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa iyong mga apostoles, ang pagidait kinabilin ko sa inyo, ang akong pagidait kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtandang amon mga sala, kundi ang pagtuo sa iyong masimbahan. Kagsunod sa imo ginsiling, hatagi siya sa pagidait kag pag-iusa. Ikaw nga nangakabuhi kag nagahari sa tanan ng mga tuig sa makatuigan. Amen. Ang pagidait sa Ginoo, gihapon sa itanan. Kag yaraman sa Mga ibaw. utod si may kalipay, maghatagay ka mo sa pagidait. Peace be with you. Mga utod, yari ako Cordero sang Dios, nagawala sa mga sala sang kalibutan, bulahan na ginadapit sa bangkete sang Cordero. Ginoo, dila ko takus sa magsudod ka sa akong pulian, ang panginit lang lamang sa kapulong ka mag-aayong akong kalala. Handom sa akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matud mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Apang kun hindi
sa imo mahamulan, manluluwas sang akon kalan.
Ang Ginoo sa inyo. Kalyaraman sa imo. Kagbendisyonan kamo sang Dios nga makadahom sa tanan. Ang Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Mga utod sa may kalipay, malakat kamo sa pagidait, kag padayon nga magpakalig-on sa Ginoo. Nahalad na ang Santos nga Misa. Salamat sa Diyos. Mayong gabi sa tanan. Mayong gabi man, Father.